Mga kapuso, money garlands, isa sa mga nagauso nga regalo sa mga nagagraduar o kung sa tiyonsang recognition. Department of Education wala ini ginapamatukan apang may pahanumdom sa mga ginikanan. Ini ang gintutukan ni John Sala. Hindi mahapos ang ginaagyan sa mga estudyante para lang makakuha sang diploma. Gani ang graduation o kung recognition ang ginakabig pinakamasadyang adlaw sa ila kabuhi. Magluwas diri ang mga regalo nga mabaton sa mga estudyante halin sa ila mga ginikanan ang nagadugang man sa ila kasadya. Magluwas sa mga bulak. Uso man subong ang mga money garland. Apang ang pamangkot, dapat bala nga maghatag sang money garland sa tion sang graduation o kung recognition. Ang iloy nga si Genevieve, hindi pabor diri bangod pwede ini nga magtugas ang hindi maayo nga balatsagon sa iban nga ginikanan. Despite nga kadamuon sang achievement sa ila mga bata, hindi nila kaya or hindi nila ma-afford maghatag sang same nga regalo kaysa kapigaduhon sang pagpangabuhi. Ang amay naman niya si Eman, mangita na lang kuno sang iban nga pamaagi agud mapakita sa iya kabataan nga proud ini sa ila nalabot. Ako ya mismo siguro hindi ko ya maghatag, magsabit sa money garland sa akong bata para lang mapakita nga nalipay ako sa iyang achievements. Pero para sa iban nga ginikanan, kung amo na ang ila nga manner of expressing ang ila nga kalipay, hindi ko ya magpugong sa ila. Apang para naman kay Cathy, kung masarangan lang man sa mga ginikanan nga maghatag, wala siya sa may nakitaan nga malain. As long as nakaya po natin. We as parents always remember na each of us has a different status in life. Suno sa DepEd Iloilo, wala sang guidelines nga nagadumili sa paghatag sang money garlands o kung ano pang asahi sang regalo sa tion sang graduation o kung recognition. Apang panungdom sang DepEd Iloilo sa mga ginikanan. We also do agree no nga siguro mas maayo man kung mahatag sa after siguro sang program no. Maybe in your family gatherings or mga private functions so. Upod kay Hans Desierto, John Sala, One Western Visayas.